Sa balita national, mga empleyado gina-require na nga magsuksok sang face shield sa lubrahan na umpisa Agosto 15. Avigan Clinical Trial sa Pilipinas magalawig sang 9 kabulan sa 4 ka mga hospital. Sa balita international, New Zealand liwat nga nakarecord sang kaso sang COVID-19. Sa sports balita, Philippine Sports Commission gin-lockdown ang Rizal Memorial kag Phil Sports subong adlaw. Kag sa showbiz balita, Anjo Eliana nag-resign na bilang host sang Eat Bulaga. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Balita una sa aksyon. Lasay sa 13 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa litalinas ang mga balita lokal. Ginmando ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga empleyado sa gobyernong probinsyal ang strikto nga home quarantine samtang nakapaydalom sa 5 kadlaw nga lockdown ang Provincial Capitol Building umpisa Agosto 12 tubtob 16. Sulo kay Lacson isa ini sa mga pamaagi para mapunggan ang local transmission sa COVID-19 nga nag-apekto sa madamong nga talatapan sa Kapitolyo pati na sa may Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa may syudad sang Silaya. Sa official statement ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, iya ginsiling ang hinali nga pagdamos ng COVID-19 infection sa Kapitolyo kag sa hospital sa probinsya sa di nahamtang ang molecular laboratory amo ang ilagin basihan sa pagrekomendar sang lockdown para sa provincial capital lagod mapaidalom sa risk assessment kag disinfection. Samtang 11 na ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Sa record again presentar ni Provincial Incident Management Team o kon PIMT spokesperson Chacha Magallanestan ang nagpositibo amo ang isa ka empleyado nga assigned sa may Provincial Health Office, isa ka admin staff kag 3 ka mga doktor sa may Teresita L. Halandoni Provincial Hospital. Disaster Risk Reduction and Management Office mayroon sang isa, Public Information Office mayroon man sang isa, Sangguniang Panalawigan may isa, Veterinary Office may isa, Bids and Awards Committee mayroon sang isa kag watchman nga na-assign sa lobby sang SP nga mayroon man sang isa. Ini ang isa sa mga rason sa pagpaidalom sa Kapitolyo Provincial sa lockdown nga nag-umpisa subong ngadlaw tubtob 16 sa tuyo nga mapunggan ang local transmission sang COVID-19. Ginkompirmara ni Bacolod City Administrator M. Ang may yara sang duwa pa ka mga panibagang call center company diri sa may syudad sang Bacolod nga naka-record sang positibo nga kaso sang COVID-19. Sa interview sang Action Radio, ginpahayag ni Ang nga base sa record giya nakuha gikan sa Bacolod City Health Office. Wala pa siya sang mayara sang duwa ka mga kompanya hini among Ubiquity Global Services kag Concentric sa sunod sa City Administrator. Wala pa siya sang may nakuha nga detalye kon datos sa kadamuon sa mga empleyado nga nag-positibo sa COVID-19. Bawod sang sining insidente, nag-apelar man ang City Administrator sa publiko kung mahimo likuan ang paghimo sang anuman nga diskriminasyon nga mahimo magdulot lamang sang dugang nga problema. Sa Ribloan, una nga naka-record sang positibo kaso ang coast center nga Panasyatika. Sa diin isa sa ila empleyado ang napatay. As we speak right now, ang PO ko, 3 ka BPO companies ang may mga positive. May mga empleyado sila nga nag-positive. 3 na ka BPOs dire. Of course, kabalo naman kamo nga ang isa ka BPO may mortality na gani. So, ginatagaan na namon subong atensyon ang mga BPOs. Labat yan si City Administrator M. Ang. Sa iban pa nga balita lokal, suspendido indefinitely ang market day sa kadadlaw sang Sabado sa may syudad sang La Carlota. Ginasad sa Executive Order No. 55 ni La Carlota City Mayor Rex Salondoon nga tanan ng mga nagabaligya sa gwa sang Agora Complex ang wala ginapahanugutan kada Sabado. Pila pa sa ginasad sa EO sang alkalde amo nga ang senior citizens kag individual nga nagaedad 21 anyos panubo ang dapat nga magtener sa sulod sang ilabalay humalin Agosto 12 tubto 26. Exempted naman ang mga senior citizen nga nagatrabaho on medical emergencies
Kag para sa pagbakal sa basic needs kang isang pagkaon kag bulong. Tanan nga internet cafes kag billiard halls ang temporary man nga sirado sa sulod sang 2 ka semana. Kag ang mga coffee shops, cafe ang pahanugutan lamang nga mag-operate para sa take-out. Samtang ginsorpresa sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental ang isa ka drug den sa may Puro Kitahanon, Barangay Barago, Syudad sa Bacolod. Kasunod sang natabo nga drug bypass operation kay inas aga Miyerkules. Ginpahang ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang subject sang illegal drug operation na mo si Ronnie Emalona, 45 anyos nag-maintenance sang drug den sa mga lugar. Suno kay Gomez, 2 ka bulan nga gin-survey kag ginkuhaan pa sa malitrato ang lugar sang suspeka. Nalakip na mga parokyano sini rason nga naaktuhan pa sang operatiba nga nagasuyop sang suspected Shabu Sanday Harold Hagulino 33, Albert de la Cruz 30, Joseph Christian Descodido 32, John Michael Cusino 36 kag Iril Benjamin 36. Na-recover sa suspect ang 3 ka bulto kag siyampa ka elongated plastic sachets sang suspected Shabu nga ginabulbanta 12 gramos ang kabugaton nga mayroon sang dangerous drug board value nga 81,000 pesos kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Isa dugay na nato ni siya monitor. Actually may mga pictures na kita sa ilan ng subjects. May aragan idira nga may nakuha man nato pictures sa mga previous nato na siguro mga 4 times na nakasulod sa area mismo. May mga pictures na napakita. Actually ginasubmit na nato. Nabatian na si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Sa katapusan nga balita lokal, gindala sa may San Carlos City Hospital ang 6 ka mga persona matapos nga na-aksidente ang ginasakyan nga Isuzu Canter truck na nagbunggo sa abandonado nga balay sa may sitio Dukog, Barangay Rizal sa may syudad San Carlos sa Subong nga hapon. Sa inisyal nga report ni Aksyon Stephen Pesquito, ang truck may 8 tanan ka mga sakay. Lakip ng driver kag ginaligar nagmalfunction o nagbisyo ang preno sang dulhugon kag kurbada nga dala nga mong gintunaan sa aksidente. Luwas sa katalagman ang 2 sa 8 ka mga biktima. Ang truck ang kargado sang 4 ka generator sets sa giban pa nga ginapaligyahan sa isa ka telecommunication company. Ang mga biktima ang gikan sa may Capiz nagbiyahe padulong sa may syudad sa San Carlos kag magabiyahe kuntani padulong sa Cebu. Sa karon gina-verify pa sa news team ang pinakaulihing medical bulletin sang mga biktima. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500. Ang DTX 500 na may detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Dok, Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at
at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise Sa aksyon! Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time magkakaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Ginanunsyo ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga required na mga empleyado sa workplaces nga magsuksok sang face shield wala labot sa face mask umpisa Agosto 15. Suno kay Bello ang contamination sa COVID-19 ang hindi lamang limitado sa ilong kundi pwede man sa mata. Ginaduso ni Bello sa National IATF nga mga employers ang dapat magbakal sang face shield sa ilang mga empleyado. Suno kay Bello kung ang empleyado ang hindi magsunod sa sining health protocol, siya dapat ang hindi pagtugutan nga magsulod sa iya nga olobrahan. Posible man suno kay Bello nga mga employers ang mapasikaan sa kaso administratibo kung hindi magtuman ang ining health measures sa workplace.
Magalawig sang siyam kabulan ang clinical trials ang anti-flu drug gikan sa pungsod Japan nga Avigan nga ginapatihan epektibo sa pagbulong sa COVID-19 sa apat ka mga hospital sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang proponent kasi Dr. Berba mo ang naghimo sang protocol hagang trial ang ipatuman upod ang apat ka mga hospital sa lakip na diri ang Philippine General Hospital, Santa Ana Hospital, Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, kagang Quirino Memorial Medical Center. Ginpatag ni Vergere, ini ang mayara na sang approval sang Food and Drug Administration kag sang Ethics Board. Kag pwede na ini nga maumpisahan na. Magluwas sa Avigan ang Pilipinas ang may nagapadayon man nga clinical trial sang antiviral drug nga Remdesivir. Pagi naman sa Solidarity Trial sang World Health Organization. Sa dugang nga balita national, na record sang DOH ang 4,444 ka mabagong COVID-19 cases sa kun kabugusan nga 143,749 cases sa Pilipinas. Lakip sa mga lugar nga may mataas nga bago nga magkaso ng COVID-19 among Metro Manila, sunod ang Laguna, Cavite, Rizal kag Bulacan. Ginanunsyo sang DOH nga nagsaka sa 68,997 ang recovery sa pungsod matapos nga mayara sang 636 ka mga pasyente nga dugang nga nag-ayo sa masakit. May 93 naman nga nagdugang nga napatay bangod sa virus o kun kabugusan nga 2,404 nga death toll. Sunod sa DOH sa mga numero 13 napatay sa tong bulan sang Agosto, 49 sang Hulyo, 30 sang bulan sang Hunyo kag may isa ka pasyente nga napatay sang Mayo. Ang Pilipinas ang may 72,348 ka mga COVID active cases. 91.3% ang mild, 7.3% ang asymptomatic, 0.6% ang severe, kag 0.7% ang yara sa critical ang kondisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong nakalintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na italak na malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang Sa balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa detalye na sang balita international, matapos nakabaton sang pagdayaw sa bugos nga kalibutan matapos nangin madinalagon nga na-contain ang COVID-19. Ginpahayag ni Prime Minister Jacinda Ardern nga liwat ginadetect ang COVID-19 cases sa kapamilya sa Auckland gikan sa wala may baloan nga source. Suno kay Ardern, matapos ang 102 dias naka-record sila sang una kaso sang COVID-19 sa gwa sang isolation o quarantine facilities. Apang sa karon ilan na ginapanuhan ang paghimuon. Una na gindayaw sang World Health Organization ang New Zealand kag ginehemplo bilang successfully eliminated community transmission. Ang New Zealand ang may 22 lamang ka mga nagkalamatay sa COVID-19 sa 5 milyones ka populasyon. Samtang ginpahag naman ni Ardern nga iyan hangpan ang disappointment sang New Zealander sa diin nagkumpiyansa nga ang virus ang wala nagid sa ila nga pungsod bangod sa 7 ka semana nga strikto nga lockdown. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, nagmandang Philippine Sports Commission ang lockdown sa Rizal Memorial Sports Complex sa Manila kag ang Phil Sports Complex sa Pasig City subong adlaw Miyerkules. Ini matapos ng isa sa mga staff members ang nag-positibo sa COVID-19. Pag sa Facebook post, ginpahayag ni PSC Chairman Butch Ramirez ang lockdown ang mag-umpisa Agosto 12 until further notice.
Damlag lang ang Rizal Memorial Sports Complex ang gindiniran sang linibo ka mga LSI samtang Field Sports Complex naman ang nagserbe nga COVID-19 facility sa tuyo nga ma-decongest ang mga hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Sa showbiz balita, matapos ang 21 katuig, nagbiya na si Anjo Iliana bilang host sa Eat Bulaga. Ginanunsyo ni Anjo ang yasining resignation na sang Martes, Agosto 11. Sunod sa TV host with a heavy heart ang iyan nanging desisyon. Nagpasalamat man ang host sa mga dabarkads kag sa Eat Bulaga. Si Anjo ang nagsulod sa variety show bilang host sang 1998. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 38 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo na batiara ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong adlaw Miyerkules, Agosto 12, 2020. Sa liwat ako ang inyong tag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.